Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning. Welcome na naman mga kabyanan sa atong sining programa. Ang ginahulat-ulat sang tanan, ang ginakalakagan. Nawala sang liwan kundi ang Ilonggo Cops on Air. Yari kita subong sa adlaw nga Martes, Setyembre 3, 2024. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan, kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, mangin kaupod ninyo sa subungagan no, sa isa ka oras naton sini nga paghinunanon. No, sa, of course, aton sini nga technical side ang aton sini nga world class technician. Okay, always ginaton ginasulit-sulit the super overweight champion of the world, Patrolman Kenneth Biang. Ako naman ang inyo kabalikat Anchor Police Corporal Vicente Blusa Jr.
Huwag aton pagkadulong sa inyo mga balita, informasyon, proyekto, kag inisyatibo sa inyong mga Ilonggo Caps. No, kamusta bala ang adlaw nyo dira no mga kabyanan? Of course, nakatay up kita sa Subong Aga sa 106.7 FM, no? Radio Gyon Santa Barbara. Nagpasalamat kita no sa kaaluan. No, sa Chief Executive Officer sang Radio Gyon, no, Honorable Mayor Dr. Dennis Superficial. No, sa aton man dira yang station manager. No, kay Kaugyon na Buboy sa Caldito. No, kay sa ila mo dira sining mabaskog man nga teknisyan. No, kay Kaugyon na Genesis D. Mihilio. No, kay sa tanan-tanan nga katapos ang Radio Gyon Santa Barbara Iloilo, mayong aga kita sa inyo tanan moms and sirs. No, kag nagkapasalamat kita no sa masobra 52,000 na naton sini ka mga followers. No, sa aton man sini nga official FB page ang Iloilo Police Provincial Office, mga kabyanan. No, kag sa sining isa ka state of the art studio nagkapasalamat kita no sa aton sini nga abyan. No, nga isa ka philanthropist, no other than Dr. Ramil Uy, mga kabyanan. So sa Subong no ongoing ang aton sining panel interview sa aton sining criminal investigation course. Of course aton diri nga mga bisita diri sa aton sining Kabalikat Multimedia Convergence Center, mga kabyanan. Of course kaupo ang aton sining Provincial Investigation and Detective Management Unit, headed by Kabalikat Police Major Aldrin Lamera, sa aton sining free charge officer kay Mama Police Lieutenant and soon to be no Police Captain Mary Ann Leones. Good morning gid sa inyo, ma'am. Of course aton sining halang doon man kag isa sa mga very active naton hepe sang Pasig City Police Station, no Kabalikat Police Lieutenant Colonel Benjo E. Clarete. Of course na kay Sir aton sining kaupod man no Police Commission Officer, very active man naton diri no diri sa provincial headquarters. No, one of the panelist man no sa Subong Aga, no Kabalikat Police Major Ray Pabalan, mga kabyanan. No, good morning kita sa inyo, ma'am and sirs, kay Ma'am Ingrid no sa aton sining inyup no nga mabuot kag mapisan kay Ma'am Ingrid Siler. No, kag sa aton sining ginapanel sa Subong Aga. Ate, good luck gid sa inyo at sa mga future investigators naton. So kabay bante ang inyo sining mahibaluan sa aton sining criminal investigation course ang magamit gid no sa pangadlaw-adlaw naton no bilang investigador no sang tagsa naton iya ka mga area of operation, mga kabyanan. So sa Subong Aga, mga kabyanan, ginagreet agad ang aton sining Regional Director sa Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jacqueline Payos Wangki, sir. Subong man sa aton dirang regional staff. At the same time no nagatamyaw magita no sang isagid kamayad-ayad nga aga sa aton sining halang doon mabuot mapisan innovative and dynamic Provincial Director the Police Colonel Bayani Manuel Rasalan, sa aton sining Deputy Provincial Director for Administration Police Lieutenant Colonel Romar V. Perhel, sir. Good morning gid. Ag subong man sa aton sining Deputy Provincial Director for Operation Police Lieutenant Colonel Remy Arlabaren, sir. Mayong aga gid. Of course, head of offices naton diri sa provincial headquarters sa aton sining 42 tanan ka mga police stations ag isa ka city police station, no including ang duwa naton sini ka mga mobile forces, ang first and second Iloilo Provincial Mobile Force Company, no mayong aga gid sa inyo tanan. So sa subong nga mga tinion no ika-tatlo na kita subong sa adlaw no sang Septyembre. Siyempre mga kabyanan, Burr months na. So kabay no nga ang essence no sang Christmas no ang magapangibabaw gid sa aton sini nga tanan. Mga Burr months na. So dapat sa matagadlaw sa aton dira nga mga kauturan, families, friends and relatives, kung mayara ka mo dira nga mga daan nga ilugutanon, may pagsunggod-sunggod, may away-away. So it is the time na mag-reconcile na kita, mag-repent no sa mga sala nga ginhimo naton, mga kabyanan. Okay, ang essence ang sining Christmas no ang paghirupay, pagpalanggaanay,
no sa aton siniisig kapareho mga kabiyanan. So kung may mga kontra pa kamo dira nga may sala sa inyo no iniman ang tiyempo sang pagpatawad. Kung ikaw may sala no mangayuan mo gid sang pasayloman. Kasi mo sini nga mga nagrabyado ang importante daan niya ang inyo sining pamilya, ang bugos ninyo sining panimalay, ang wala bala sang gutgot, wala sang away sa matag isa. So kanami no kasulhay sang pagpangabuhi kun wala sang dumtanay, wala sang hisaay. So muna ang essence ng Christmas mga kabiyanan. Kaya mo no as tradisyon no bilang Pinoy, no nati ang bulan sang Disyembre, no 25 ang kumbaga dira iya ginakomemorar no sang aton sining mga kauturan nga mga Roman Catholic no ang December 25 no ang Christmas Day no, kun pagkatawo sang aton sining mahal nga Dios no the Son of God no Jesus Christ no te amo na yan no ang pagpati no sang aton sining mga kauturan no nga mga Roman Catholic. So with due respect no nagarespeto kita dira so mo ginasubong ang kumbaga kinaandan no halin sang una every month of December nagaselebrar gid ang aton diri nga mga kauturan no diri sa pungsod Pilipinas. So sa subong nga mga tinuon mga kabiyanan no sa tanan gali no nga nagaselebrar sang inyo sining kadlawan sa subong adlaw, happy birthday gid. So ring aton sining music para sa inyo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wow. No, happy birthday gid no sa tanan nga nagaselebra sa ilang kadlawan sa subong adlaw. No, I'm wishing you more birthdays to come. Enjoy your day. Enjoy your special day, mga kabiyanan. Panumdum mo natin ngati sa subong adlaw ang dapat naton pasalamatan because today is a gift. Amo nang isa kalambalalon nira. Yesterday is history, tomorrow is mystery, but today is a gift. That is why it is called the present. Hindi kita magkabalaka kung anong buwas. No, only God knows. Importante, ara kita subong, no, still alive and kicking. Buhi kita sa subong adlaw. No, muna ganing ati adlaw-adlaw kita magtingwa lang, mag-strive lang. No, kay one day no maging successful ikaw mga kabiyanan. So sa aton dira nga mga kauturan in the whole province of Iloilo, good morning. Sa aton dira nga mga mamumugon sa kabukiran padulong sa mga mangingisda naton sa kadagatan no. Abyan no kun ano man ang imo status sa pagpangabuhi bata mal matambok maniwang. So no panginaulat dira no magakuha na sa bakanting tasa, magtimpla sang may nitinit nga kape no kag damo ket sa pagistoryan sa Subungaga. By the way sa mga suki naton dira nga mga bulante o nga mga nagabulante no dira sa may tinda sang Santa Barbara Iloilo. So tinda sa subong adlaw ha. So gusto nyo dira sa mga barato nga mabalaklon kompleto, mga preska no karne, baboy, manok kag mga ulatanon. Adto lang kamo sa may Santa Barbara Public Market no nagalanog kita dira subong. So, sa mga drivers naton dira, mga commuters, no, mga consumers naton. So maghalong gid. No kay susubong gawlan-ulan magdala gid sang kalo, kaputi, raincoat, butas jud dira no sa pag-travel. No, luwas dan katigululan na mo pagdugok man subong sang lamok, no sang sining sakit nga dengue. So dapat doble halong, luwas sa tiyempo halong pagit sa lamok mga kabiyanan. So thank you so much gid no. So sa subong mga tinuon mga kabiyanan, no, halin dire sa hulod balitaan sang Kabalikat Multimedia Convergence Center. No, isa ka aksidente man no sang motorsiklo ang nagluntad man niya sa may Banwa sang San Miguel Iloilo. So ibaloon naton no kung ano bala oras ni natabo. So based sa aton sin impormasyon nga nabaton do kagabi ini. Ibaloon ta kun dinhi nga barangay nga parte nga sakop sang San Miguel Iloilo. No, sa aton man sini nga hepe. No, isa man sa mga mapisa naton dira nga hepe no Kabalikat Police Major Richard Lau. At the same time no isa man ka wanted person no natigay mga matiklo sang mga katapo sang Pabia MPS no headed by Kabalikat Police Major Daji de Lima. No isa ka wanted person no sa kaso man iya nga frustrated homicide o kuna attempted homicide I mean.
Then sa Banwa naman niya sang Kabatuan, ating mga maaresto sang mga katapo sang Kabatuan MPS, headed by Kabalikat Police Captain Junicio Estacio. Sama niya ka persona no sa pagbayular sang batasang pambansa 22 kuning bouncing check law mga kabiyanan. So ibaloon ta karon no kung paano balay ni tabo no sa sining mga nagkaladakpan naton nga mga kauturan. At the same time mga aton sining operational accomplishment no pag-istoryahan man naton from April 19 to August 31, 2024. Umpisa nga nagpungko no ang aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Darsalan. So first 3 months niya as OIC, then another 1 month plus no ang bilang Provincial Director na mga kabiyanan. So muna ang aton sining pag-istoryan sa Subungaga. Then pag may enough time pa kita, may mga road safety tips kita para malikawan man iya ang disgrasya no, especially sa Subong at Igululan. Okay, mandanlog Subong aton sining mga dalanon, not only in the province but in the city no of Iloilo. So muna no magdoble along kita mga kabiyanan. Okay ra no, tayo ko na malabot sa linya ang hepe sang San Miguel Municipal Police Station. Kabalikat Police Major Richard Lau. So natuhoy man sa isa iya ka aksidente no nga nagluntad man niya sa may Banwa sang San Miguel no kagabi. Ibalon tabla ang status subong sang biktima. Kung base ko may mga nadalahig pag nga iban. So base siguro nga travel si sir no. No, tingon talang gihapon nga tawagan liwat. Okay, base may ginaobra si sir. Okay, ara na si linya ang aton sining ara na sa linya ang aton sining very active no kag mapisan nga hepe sang San Miguel MPS no Kabalikat Police Major Richard Lau. Sir, good morning. Welcome kid sa aton nga programa sir no. Ilonggo Capson Air upod po sa Subungaga si Kabalikat Vinza sir. Yes sir. Yes sir, thank you so much gid sa imo sini sir nga chimpo nga ginhatag sa aton sa Subungaga no. Pati base sa aton sining informasyon nga nabaton no, may ara dira nga nagluntad do nga vehicular accident no kagabi. So sir, do for the information sa aton sining mga tagpalamati, of course nakatay up kita subong sir no sa Radyo Gyon Santa Barbara no. Paano bala ini sir natabo ining vehicular accident no kag mga ano oras bala ni natabo sir kagabi? Sir, good morning yo. Good morning sa mga tagpalamati sa imong programa. Kagabi hindi sabi sir kagabi mga 2:30 AM ni sa September 3 na. Yes sir. Oo. Sa may taboy na yung vehicular accident, self-accident sa may Barangay 1, Ruas Street, San Miguel, Iloilo. So, ang ato nga biktima, amo ni si Charles Tumo Aligin. Yes, sir. Charles Tumo Aligin, 27 years old. Single, laborer, kag resident sa Barangay 15, San Miguel, Iloilo. Okay. So gabi naman ni natabo. So sir no, ang ina nga dala na da sir based sa aton sini sir nga investigation. Ang dala na da sir kumbaga accident prone area gid man na da sir. Hindi man gid siya galing kay ti agaho na. Yes, ang aton ning biktima is according sa aton investigator. Yes sir. Fuming of intoxicating liquor. No? So Samti, nag-drive ni siya, halin sa Pabia, pakadto diri sa San Miguel. Yes, sir. Pero pag-abot di sa Barangay 1 na kanini siya nakabunggo sa concrete post nga ara sa may dalan man mismo. Yes, right sir. portion sang dalan. Yes, sir. Kaya mo ni ang gintunaan sang iyang pagka-injury sa iyang ulo. So, sir no. So ni sir mayo lang gani kiti wala na sang may nadalahig ng iban. Pagti luwas pa kanan ba under the influence of liquor paning ang ining biktima naton. So sir no, kamusta ni bala ang status no sang aton sining biktima sir? Gindala ni siya sa kuanti gabi sa
sa San Miguel Emergency Response Team sa may Western Visayas Medical Center. Yes, sir. Unfortunately, tama dito kagutok. That is why nga gindala na lang ni siya sa may ginbalik diri sa may Alyusan District Hospital. So sa subong ato sa hospital sa Limudyan, Yes, sir. Kalalimudyan, Yes, sir. kaga dapatan sa bulong ang iyang ulo kay wala ni siya nagasuksok sang helmet. So Superman man nagli, sir, no? Hindi na kinanglan helmet si Yaya. Oo, kaga ang investigador ta kagabi nakakita ni sang dugo sa iyang dalunggan. Oh, sir. Amo gani nga agap pa ginagin pasikpogid sa kung ano ang status ng biktima kung conscious wala o kung anong kaintangan. So according sa investigador naton, yung paluat niya, okay naman nakahambal siya. Pero ato sa subong sa ospital. Okay, sir. So stable naman. Pero sir, based aton sining investigation, ining driver naton, kaga ining biktima naton, sir, may mga rehistro bala ni kag lisensya, no? Ining biktima naton, sir. Mo ba nang i-check na to, no? Kaya kagabi, nag-focus kita na sa life sa biktima. Yes, sir. So, ang mga pertinent paper yung ginapangita sa aton nga investigador, to follow lang, kaga tunahon ta na yung kabuhi katao. Yes, sir. So, sa subong, sir, ang motor sa sining biktima din ni subong, sir, nahamtang? Ari subong sa aton nga sa San Miguel Police Station. Okay, sir. So ari sir, no, ari na kita no sa pinaka-important nga bahin, no, sa aton sining phone patch interview, sir, no, ang imo sini sir nga mensahe gid, sir, no, panugyan o kun panawagan, no, sa aton sining mga tagpalamati sa subong agay, labi na gid sa mga motorista naton dira, no, in the whole province of Iloilo, especially sir, sa mga pumuloy naton dira nga mga motorista man sa may banwasang San Miguel Iloilo. Mensahe mo, sir, panawagan mo sa ila, kabalikat Police Major Richard Lau, sir. Ako sa mga dala sang kwan sang single nga motorsiklo. Yes, sir. Nga matamis subong ang ginatunaan sang mataas nga volume sa aton vehicular accident o mga aton nga public safety index. So naton napangabay sa mga driver nga hindi na mag-drive sa motor kung nakainom kag wala sang helmet, kaya dako gid ang tsansa nga madisgrasya sila kag madulaan sila sa kabuhi. Amo lang siguro, sir. Yes, sir. So, thank you so much, good sir, no, for that wonderful message. Kag sir, no, before we end, base mera, ikaw dara, sir, nga pagatamyawon, pag-shoutout sa subong aga? At tamyaw natin nga ito, nga pinalangga nga Provincial Director, Police Colonel Bianera Salan, kag kabay pang in good health nga itong Provincial Director para nga mag-guidean kita sa aton nga mga trabaho. Yes, sir. So with that, sir, no, thank you so much, good sa liwat. Si mo sininga chimpo, sir. Keep safe kita dara always and God bless, good sir. God bless, sir. Yes, sir. Ato nabatian mga kabiyanan, ang isa sa mga aktibo man naton nga hepe, no, particularly hepe sa San Miguel MPS, no, kabalikat Police Major Richard Lau. So muna panugyan kung ikaw ganino muna always ginaton ginasulit-sulit dili. So karon ko may enough kita nga time mga kabiyanan, nato ni nga i-tackle, no, ipag-discuss sa inyo ang aton sini nga mga road safety tips, no, ginaman sa inyo sini nga Iloilo Police Provincial Office para makalikaw ka sa disgrasya. Dato initial nga daan to, no, ang panawagan sa aton sini nga hepe, no, si Sir Lau. Mati kung ikaw ang balaan mo na gid ba under ka na the influence of sining makalubong ilim nun, ala ipilit gid kundi ka bala nagabihan, hindi na magpilita nga mapuli pa kung kagahon na, especially galingong ulo mo sa pagdala. It's because nga daan, no, ang influence ang sining makalubong ilim nun, lack of self-control ka. Hindi ka madulaan ka bala ang imo sining mga reflexes iba na, no, once nga under the influence of liquor ka na mga kabiyanan. Tumayo lang kiti ang ining biktima wala na, no, wala na kung ano dira nga worst nga damage or even nadulaan sang kabuhi. No, mas mayo lang, no, kiti injury lang. So kabay pa nga ti maka ano lang kumbaga lesson learned man sa aton, hindi lang sa biktima kundi sa mga kauturan naton dira nga mga ano man, no, mga motorista, no, nga magdoble halong, no, pag abot sa pagtari sa dalanon, especially daan subong tigululan, no, madanlog ang dalan mga kabiyanan, mapa-espalto, komanda or simento.
Especially nga daan kumaagyan dira sa mga quarry operators naton ning mga tracking balang may mga karga dira nga earth soil or mga balas bato dira. Siyempre ang kun basa ni sige ulan nagapabilin dira ang mga magagmay nga mga mapino nga duta kag balas. Kung medyo maduludan log kung nagaulan-ulan mabasa na. Ati gamay mo lang nga preno slide ka gid. Sumuna dapat doble halong kita makabiyanan. Pag isa pa sa mga kuturan naton dapat tanan kita mahalong inding iban. Wala mo mayara kita mga kuturan dira nga ikaw ya grabing imo halong nadalahig ka lang no tungod sa pagkakamuti riders bla. Mabisa na lang nga lang piliton. So muna mga kabiyanan, so thank you so much San Miguel MPS. Okay, at this moment, no, before kita mag-proceed sa aton sining mga comments no pagbasahon, no alaton malabuton sa bungaga no sa linya. Aton sining hepe sang Pabia MPS. No kabalikat Police Major Daji Dilema. No tuhoy ni sa isa ka wanted person nga natakpan man sa may banwa sang Pabia Iloilo. Okay ra na sa linya ang aton sining very active no nga hepe sang Pabia MPS no kabalikat Police Major Daji Dilema. Sir, good morning. Welcome gid diri sa aton nga programa Ilonggo Kapsuner upod mo sa subong aga sir si kabalikat Vinsa sir. Yes, good morning. Good morning sa mga followers and listeners. Mayong aga. Yes sir, thank you so much gid sa imo sining tion nga ginatag sa aton sa subong aga. So sir no, are naman no ang aton isa na naman aton ka accomplishment dira sa may banwa sang Pabia, particularly sang Pabia MPS. So by the way sir, congratulations gali sir no sa imo sining award no sang Pabia MPS bilang unit no or station with the most number of high value individual nga nagkaladakpan no sang sining mga binulan sir no o hamakon mo pulo kabilog HBI. Congratulations gid sir no. Yes, thank you so much kagad amo nang bunga sang collaboration sa aton pumuluyo pag sa aton mga stakeholders no. We are able to arrest 10 HVIs no diri sa aton sa Banwa sang Pabia. Yes sir. So mayo gid no kaysa sining tinilikdan nga ano mga kabiyanan sa tinilikdan sining pagdaya awards no ang nangimabaw gid no ang Banwa sang Pabia pag-abot sa high value individual nga nagkaladakpan nga naglabot sa pulo kabilog. So sir no thank you so much gid sa liwat. So by the way sir no sa sining another significant accomplishment naman naton sir no regarding sa sining wanted person sa kaso man niya naman nga attempted homicide. So sir do for the information sa aton sining mga tagpalamati especially sa mga pumuloy naton dira sa may Banwa sang Pabia paano wala naton inigin lunsar no ining Manhunt Charlie kabalikat Police Major Daji Dilema sir. Yes, bali kahapon mga or kagabi rather mga around 8:35 there is may barangay Ungka Dos Pabia Iloilo ang aton intelligence operatives no led by yours truly yes, sir. na effect naton ang arrest kontra sini sa kay alias Junel. Si alias Junel 26 anyos ang edad, may live-in partner ini siya, residente residente sang barangay Ongka Dos Pabia Iloilo. Si Junel may kasong attempted homicide no? Yes sir. Bali may piyansa ini siya nga 36,000 pesos. Pagining warrant of arrest gin-issue ni Honorable Judge May Farol Malyada Tungdias ang MCTC Santa Barbara. So as of now ang iyang persona ari Yes, sir. sa aton kustodiya no pending sa pag-post niya sang bail. Okay. So kompleto na no. So far wala naman kita sa follow-up nga question. Kaya ra naman so nakalatag na tanan naton sini nga detalye. So sir no sa subong nga mga tinion sir sa subong nga mga tinion gusto ta lang sir mabatian ang imo sir nga mensahe panugyan gid no sa aton sini nga mga kauturan ilabi na gid sa mga pumuloy naton dira sa may Banwa sang Pabia sa tuhoy no sa tanan-tanan naton sini sir nga ginpabaskog no nga mga anti-criminality campaign especially sa sining illegal drugs no kabalikat Police Major Daji Dilema sir. Yes sir, bali sa subong padayon ang aton pag-collaborate sa aton mga pumuluyo, sa aton mga business community, no, pag sa mga barangay officials, and of course sa aton local government unit, no. Na ang ilang kapulisan sa Banwa sang Pabia padayon nga nagahugot, no, especially sa mga kampanya naton sa kriminalidad, no. Dako man naton pasalamat sa mga positive response sa aton pumuluyo, especially sa among nasakupan
kung may mga insidente no padasig sang response man sa aton pumuloy because nga nagasalig sila sa ila kapulisan sa liwat ang ila Pabia Municipal Police Station no, are always on top of the situation. And with that, thank you so much. Good morning and God bless. Yes sir, thank you so much Gids. So sir no, before we end, base may ara ka dira sir nga pa shout out o pagkatamiyawon sa subong nga aga sir? Yes, una of course no ang aton nga ginapangulagaran ang banwa sa Pabia ang aton honorable Mayor, Honorable Mayor Luigi Gorseta, paupod sa aton mga sangguniang bayan members, headed of course by the Honorable Vice Mayor, Honorable Mayor, Vice Mayor Bibo Hiroche, ang aton mga kapulisan dira sa Banosang Pavia, and of course for the entire province and Obililo sa IPPO family. Mayong agagi. Yes sir, thank you so much Kid sir. Keep safe Kid always. God bless, and once again sir, congratulations Kid. Thank you sir, thank you so much. Good morning. Yes sir. Ato na batian mga kabiyanan, ang award-winning unit. Alangan man aktor no. Of course ang aton sining Pabia MPS sa aton sining kagahapon lang nung natapos nga pagdaya award no bilang station no with the most number no, of high value individual no nga arrested no makon mo pulo ka bilog ha. So congratulations gid Pabia MPS headed by kabalikat Police Major Daji Dilema. So ina iya na still no nagapanawagan kita sa aton sining mga pumuloy dira nga ti padayon naton nga suportahan no ang tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign mga kabiyanan. Shout out kay Sir Jury kag Sir Godoy from Pabia nga permigid ga pamati sa aton programa. Wow, shout out gino from aton sining world class technician no Patrolman Kenneth Viang. So Sergeant no, good morning gidra sa inyo. Shout out gidra. Of course kay sa tanan-tanan nga katapo sang Pabia MPS no for the job well done. Muna ganit tawag mga kabiyanan, the police alone cannot solve no a particular crime. No, mabudlayan kita. But with the unwavering support, with the active support sa aton sining whole community, so masulbar gid naton sinino ang mga krimen, ag mamintinar naton ang kalinong kag katawhay. No, ang pagmaintenar sa peace and order no sa aton sining lugar, sa aton sining tagsa ka mga area of responsibility, hindi lang ni obligasyon sa aton sining mga kapulisan mga kabiyanan. No, it is a shared responsibility. So we need your help, we need your support mga kabiyanan. So amo na ganino under the leadership no sang mabaskog nga liderato sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. No, nagatutok gid ni ang aton sining mga Ilonggo Cops 24/7, 7 days a week. No, sa pagmonitor no sa tanan-tanan naton dira nga mga anti-criminality campaign no kun ano dira mga ginahimo man sa mga aton dira mga kuturan nga nagaobra sang kalainan, kabulastugan, kun ano pa dira nga sahi sang modos no para nga ti maka take advantage no sa mga kautoran naton man dira no nga nagaobra sang tarong mga kabiyanan. Okay, before kita mag-proceed sa aton sining next phone patch no. Ari sama ni sa mga idol na ton. No, ang hepe no sang Kabatuan MPS, no kabalikat Police Captain Junicio Estacio. No, before kita mag-proceed kati isa man ka wanted person man ang nadakpan man sa mga katapo sang Kabatuan MPS. So kadtuan na kita sa aton sining mga comments no. So, of course sa mga live viewers naton nga 1.4 million. No, thank you so much gid no sa inyo sinipadayon kapag suporta no kapag sakdag no sa aton sining mga programa diri sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. So ay classmate ko dira Dividina Bernabe. No, thank you so much gid no sa amo ni nga classmate nga mag-asawa. So thank you so much gid no sa inyo sinipadayon nga pagsuporta sa aton sining programa. Keep safe ka mo da bad no kay sa inyo sining beloved little one daughter. And of course no kay Mama Mary Ann Liba. Wow. No, good morning, paalam na po mga ka-Ilonggo Caps. Balik na ako sa Dutang Natauhan. God bless, thank you for everything. Still watching from new assignment, San Lorenzo MPS. Wow, San Lorenzo, Gimaras na ma'am. Wow, taga Gimaras gito si Mama Mary Ann. So ma'am, Ma'am Mary Ann Liba, thank you so much gid ma'am. Thanks for the friendship, no? Keep safe ikaw dira always. Ang importante healthy lifestyle ba mo si ma'am ya? Go and go lang niya.
So muna one of the mga senior pala naton, mga nauna sa pagserbisyo no sa aton sining Philippine National Police, which is balangati kun iniya sa bayan mo, no madamo kagid siyang may baluan. No nga mga idea nga kung sa diin, no maprotehiran, mahalungan mo gid ang imong pagpanerbisyo. So mo nang advantage no sa aton sining mga junior, no nga nagapamati gid, no nagapakig unong o nagasabay no sa mga seniors naton no when it comes sa aton sining mga experiences no sa aton sining pagpanerbisyo. So Mama Marian Liba, thank you so much gid for the friendship no. Kabay pa ngati sa pila kadlaw makikita na makita gyapon. So keep safe gid ma'am no sa San Lorenzo MPS. So keep safe kita dra mama, keep safe kita dra ma'am always kay sa tanan nga katapo sang San Lorenzo MPS. Aga pagapilit la nang kita. So ang aton sini nga Balasan Municipal Police Station naga-monitor man. Good job Ilonggo Caps no. Good morning to all. Likewise gino, thank you so much gid sa tanan nga katapo sang Balasan MPS. No, headed by Kabalikat Police Captain Rinzo Martinez. Of course, no, kay Mama Bing Upholstery, ma'am, salamat gid sa pagmonitor. Ma'am, keep safe gid always. Kay Joben Valle Condada, no, good morning, watching from Balasan, MPS, headed by Police Captain Rinzo Martinez. Thank you so much gid, Sir Joben. Keep safe gid ka mo dira. Then sa akong wife, no, Chris Cloud Blue Sama, salamat gid sa pagmonitor sa Subong Aga. No, shoutout gid dira no sa Technical Support Platoon. No, dira sa may Barangay Lublob no, sa Dumangas, Iloilo. No, sa atong dira nga TSC family, headed by Kabalikat Police Captain Nino Chester Carrasco. Good morning din sa inyo, ma'am and sirs. Of course, si Ma'am Geraldine, ma'am, thank you so much gid sa pagmonitor. And then no, si Mama Marcos Iman, ma'am, salamat gid always no sa pag-follow sa aton. Keep safe gid kamo dira always, ma'am, no, sa Municipality of Lambunaw. And then ang aton sining very active man kag isa man sa mga performer gid no nga inyo pinaton sa may Saraga MPS. No, kay Ma'am Regine Marie Diaz, ma'am, salamat gid. Of course, sa tanan nga katapo sang Saraga MPS no, shout out man dira sa inyo, headed by Kabalikat Police Captain sa isa ka gupahon naton dira nga hepe, ang Kabalikat Police Captain Zara De La Rosa. Good morning gid, ma'am. Kay Hides, of course, no, sa pinalangga nga Iloy, sa aton diri nga world class technician, nga naga-monitor gid sa Subungaga kag nagapa-shout out. Oh, sir, pa-shout out kay Jury kag Gudoy, no. Hilaos, no? Gudoy Hilaos nga nagapamati gid diri sa Pabia. So thank you so much gid da tita, no. So shout out gid kay Jury kag Gudoy. Halin kay Mama Hides Valles ang. So tita, thank you so much gid no last time sa imo sining manamit nga pagpanyaga namon da. So kay J Bata Nikap, grabe nga account mo, watching from PHQ. Wow, J Bata Nikap, no, salamat gid. Ay Tata Vincent Provido July, no, good morning, watching from Nai Cavite. Good morning, Mina PNP, keep safe always, God bless. So thank you so much gid mo Tata Vincent Provido July. So keep safe gid raw no from Nai Cavite, no, medyo malayo ba? So shout out dira sa Mina PNP. Kay Hermar Soloberes, no, aton sining future investigator, no, watching from Ulisan MPS. Salamat kita bade, no. Ano gidara, shout out gidara sa tanan nga katapusang Ulisan MPS, headed by Kabalikat Police Captain Ryan Orleans. Then sa aton sining head sa aton sining Parmo, no. Police Lieutenant Colonel Elsa Perez Conlo. No, kag sa tanan naton dira nga Parmo family, ma'am, thank you so much sa pagmonitor. Keep safe kita dira always. Ang aton sining okay, next na to no, si Alex Lamanero. Good morning sir, likewise man sir, salamat gid. Kay Marichu Frugalidad. Hi ma'am, thank you so much gid. Good morning, watching from Gimbal MPS. Happy birthday kay Mrs. Concepcion Frugalidad. Greetings from CEO family.
Wow, shout out gid no. Halin sa kay Maricio Frugalidad. Thank you so much gid. Pero of course no pinanaton dira ka Baskog nga mekaniko dira sa may zone 5 no, Tagbak Haro, Iloilo City no, dira sa may Tagbak Terminal. No kay Manong Jovel Druelo gid dira no, kay nung kapit no nga shout out gid dira sa inyo tanan. No, keep safe gid dira always. Thank you so much gid. Wow, good morning idol. Keep safe ha. Thank you so much gid ma. Ang Janelas Timoso, thank you so much gid. Kay Pero Balogo no, watching live from San Dionisio MPS. Salamat gid. No Sir Pero Balogo kag sa tanan nga katapos ang San Dionisio MPS headed by Kabalikat Police Captain Edward Villanes. So for more comments pa dira mga kabinan, open kita base mera ka mo dira pagtamyawon no nga naga sa ulog sinila sa nga kadlawon sa subong adlaw. So just comment lang kamo or mga wedding anniversary nyo dira. So open kita base may mga pa-shoutout pa kamo dira no, pahabol lang kamo. So at this moment no, aton naman paglabuton sa linya ang aton sining hepe sang Kabatuan MPS no, Kabalikat Police Captain Junicio Estacio no, tuoy sa sining isaman ka wanted person manatiga mga madakpan no kahapon nga adlaw no sang mga katapo sang Kabatuan MPS. Na nagaring na. Siyempre accomplishment na naman sa Kabatuan MPS. Okay, yaran sa linya ang aton sining very active kag isa sa mga mapisan man aton nga Chief of Police no sang Kabatuan Municipal Police Station, Kabalikat Police Captain Junicio Estacio. Sir, good morning. Welcome gid sa aton nga programa Ilonggo Capson Air. Upod mo sa subong aga sir si Kabalikat Vince, sir. Yes, good morning Kabalikat Vince at good morning sa inyong taga-subaybay sa inyong programa. Katong umaga sa ating lahat. Yes sir. So thank you so much gid sir no sa imo sining time nga ginatagid sa aton sa subong aga. So by the way sir no, sa tanilikdan lang or bag-o lang gid natapos no nga pagdayaw awards no kahapon nga adlaw. So sir no, congratulations gid no sa Kabatuan MPS no bilang unit no with the most number of accomplishment on surrendered loose firearm. Accomplishment on confiscated no loose firearm. So sir, congratulations gid no for the job well done. Yes, thank you no. Thank you po at ang lahat naman 'yun ay credit sa ating mga tropa dito sa Kabatuan MPS. Talagang pinapatupad nila yung ating kampanya no against sa loose firearms. So, salamat din sa ating provincial director no at nabigyan tayo ng award. Yes, sir. So, yan talaga sir, basta snappy yung leader sir eh. Oh sir. So ngayong umaga sir no, by the way sir, salamat ulit sa time na binigay nyo ngayong umaga sir. So ito po ay additional na naman no, another accomplishment na naman po ng inyong unit diyan po sa Kabatuan MPS regarding naman po sa wanted person no sa kasong pag-violate po sa BP 22. So sir no, for the information po ng lahat ng mga tagapakinig, taga-subaybay natin ngayong umaga, especially po sa mga kababayan natin diyan sa may bayan ng Kabatuan, paano po natin ito launch no itong Manhunt Charlie at sino ba tong alias na nadakip natin sir, Kabalikat Police Captain Junicio Estacio sir? Yes, once again good morning ano. Tama nga no, kahapon meron po tayong na-aresto for violation of BP 22 no. Yes, itong na-aresto natin, actually ang origin po ng warrant dito is sa Iloilo City. Yes, sir. But sa tulong po ng ating community dito, yes, sir. at yung intel operative din natin, no, na nalaman natin na yung na-issuehan ng warrant ay nandito sa ating area of responsibility. That's why kahapon nag-conduct na po tayo ng Manhunt Charlie no at nga nagresulta sa pagka-aresto ni alias Ren no na taga rito rin sa bayan ng Kabatuan. Okay. But yes po kahapon actually nakapagpiyansa na rin po itong ating arrested person no sa 3,000 lang naman po yung kanyang bail. Recommended bail for temporary release.
Okay, sir. So, kumbaga, sir, itong kaso pala ng ating suspect ay doon sa Iloilo City. So, sir, no, ibig sabihin, 'di ba, sir, yung ano natin, yung suspect natin is native talaga ng bayan ng Cabanatuan? Yes, tama po. Oo, sir, pero Cabanatuan siya. yes, sir. So dito Pero natin na-trace sa Cabanatuan na nandito siya sa area natin. yes, sir. So, sir, no, paano siya, sir, nagkakaso doon sa city? Sir, ibig sabihin may pamilya sa doon, sir, o may pinupuntahan lang, sir? Regarding dyan, no, hindi natin na yung history kung paano siya nagkaroon ng kaso doon or doon ay file yung Kaso yung niya. kanyang kaso. Yes, sir. But ang concern natin is nung nalaman natin na mayroon siyang existing warrant of arrest which is na lumabas lang nung August 21 Yes, this sir. year, 2024. In-implement agad natin kasi nakita natin na nandito sa area of responsibility. Is area of responsibility natin. Yes, sir. So, na-return naman na yung warrant and yun nga, naka-temporary release siya. Yes, sir. Nakapag-file ng bar. Yes, sir. So, ang pinaka-importante ho dyan, sir, ay nahuli natin itong suspect na to. So, sir, no, based sa ating investigation and monitoring, sir, sa mga previous pa na history nitong suspect na to, sir, dyan po sa may bayan ng Cabanatuan, meron pa po siyang ibang case ba, sir, o record dyan sa kanilang barangay, sir? May mga record na ganito rin ang Reklamo. reklamo but so far isa lang yung warrant na lumabas but din sa monitoring natin wala pa namang ibang kaso ito na kinakarap so far. Okay. Okay, so yes, sir. So yan nga, no, nakapagpiyansa na. So, sir, nung sa ngayon po gusto lang po natin marinig, no, ng ating po para po sa ating mga tagapakinig, taga-subaybay ngayong umaga, yung mensahe niyo po, sir, no, regarding po sa ating campaign, no, against wanted person o sa lahat-lahat na po natin na anti-criminality campaign po. Mensahe niyo po, sir, no, Kabalikat Police Captain Junicio Estacio po, sir. Yes, thank you, Kapalikat Nils. Actually, gusto ko nga kunin itong opportunity na ito, no, para ipaalam sa mga tagapakinig natin, no, Yes, sir. taga-subaybay, tuloy-tuloy ang ating kampanya. Lahat ng campaign natin against criminality, Yes, At sa ngayon, medyo gusto kong ipaabot sa ating lahat na bukas at magkakaroon po ng parade dito sa bayan ng Cabanatuan. Yes, sa sir. mga dadaan po dito mismo sa bayan is magkakaroon po ng temporary closure yung ating kalsada dito dahil sa parade. So sa mga maapektuhan, Yes, sir. ngayon pa lang po humihingi na po kami ng pangunawa, Yes, sir. at yung seguridad din po na ating pinapaigting sa ngayon, sana yung mga kababayan natin at yung mga dadaan po ng Cabanatuan at yung mga papasyal dito para makigunita sa ginagawang Tinoong Festival dito sa Cabanatuan. Yes, sir. Kami po yung humihingi ng pangunawa, kung kayo po minsan is naapektuhan yung inyong pag-travel kung sa papunta kayo ng city. Kami lang po nagpapatupad ng aming tungkulin. So, Yes, sir. salamat po sa inyong pangunawa at sana po tulungan nyo kami na mabawasan o ma-prevent po natin yung mga kriminalidad sa ating nasasakupan. Yes, sir. So, sir, thank you so much po, no. Sir, punta lang kami diyan, sir, kasi may tinoom diyan. Yes po, anytime. Punta kayo hanggang ang celebration po ay nag-start noong August 16 at magtatapos po sa September 10 na 2024. So, sa mga gustong mag-experience ng Tinoong Festival, pasya lang po kayo dito sa bayan ng Cabanatuan. Yes, sir. So, yung bayan ng Cabanatuan, sir, September 10, piyesta diyan, sir? Yes, tama. September 10 yung pinaka-fiesta. Yes, sir. Pero sa pagka-alam ko, sir, yung piyesta ng Cabanatuan at saka yung piyesta ng Municipality of Lambunaw, isa ba yun, sir, no? September 10?
Yes, tama. Magkasabay po sila na mag-celebrate ng Town Fiesta. Okay, sir. So, we're hoping po, sir, no, na matatapos ito yung Town Fiesta, ito yung Tinoom Festival na safe talaga, yung bayan ng Cabanatuan at Lambunaw, especially po dyan sa mga kababayan natin dyan sa may bayan ng Cabanatuan, sir. Yes po, sana nga po at yun nga po, umaasa kami na makikisa yung ating mga kababayan during this celebration, Town Fiesta celebration. Yes, sir. So, before we end, sir, no, sa ating phone patch interview, sir, baka po may mga pa-shoutout, sir, ikaw, bago tayo matapos, sir. Yes, maraming salamat, Idol, Kapalikat Vince, ano? Yes, sir. So, pa-shoutout na lang yung ating may bahay, no? Sigurado nanonood, followers po sila ng inyong programa. Yes, sir. Ating may bahay, si Mrs. Jubilin Stasio at yung aking mga anak na nandun ngayon sa Quezon City, nakikinig, nanonood ng mga yon. Sana safe sila doon. Alam naman natin na may bagyo po na nandito sa ating Philippine Area of Responsibility. Sana lahat po ng kababayan natin ay mag-ingat at sana po mailayo sila sa anumang sakuna. Yes, sir, no. Pinaka the best way po natin, sir, magdasal, no, dahil kay Bagyong Inteng. Yes po, tama po. Oh, sir. Sir, with that, thank you so much po talaga, sir, no, sa time. Sir, keep safe po tayo dyan always, sir. God bless po, sir. And once again, sir, congratulations po. Thank you po. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Yes, sir. Ato na batian mga kabyanan. Magpasubok naman yung Tagalog natin, Mapilit la ako eh. No, siyempre ang aton sining one of my idol, no, sa aton sining mga hepe man, no? No, isa sa mga gina-idolo man nato, no, pagabot sa mga accomplishment. So one of the pagdayaw awardee man, no, sa ang kahapon nga adlaw Lunes, no, kadungan sa aton sining kick-off ceremony sa National Crime Prevention Week. No, ati bilang isa ka stasyon, no, with the most confiscated, no, loose firearm mga kabyanan. So congratulations again, no, sa Cabanatuan Municipal Police Station and of course sa family ni sir, no, sa Manila. So thank you so much again, no, sa inyo sining pagtutok, no, sa pagsuporta sa aton always sa aton sining mga programa. So keep safe kita dra always. No, sa tanan nga katapos ang Cabanatuan MBS, no, congratulations again sa inyo ma'ams and sirs. Continue ginaton, no, ang aton sining mga maayo, no, nga hinimuan, aton sining obligasyon, no, towards success, no, sa aton sining pagmaintenar sang kalinong kakatawhay, no, in the whole province of Iloilo. No, kati ang mga katuran naton ning kobrabla sang kablustugan kalainan, no, makaladakpan ni ka magpaglupot sa karsel para kati mga buhi tato nga linong Pati sila, no, samtang ara sila sa National Penitentiary, so ma-realize bala nila na mga wala gid kuhaon basta gaymo ka sang kalainan, no, justice shall prevail mga kabyanan. So thank you so much gid sa liwat, no, sa aton sining mga idol, sa aton sining mga station, no, San Miguel, Babia and Cabanatuan. Of course, no, kay Ginelas Demoso, thank you so much sa liwat. Kay of course ang aton sining Dueñas MPS naga-monitor gid. So thank you so much gid, no, headed by Kablikat Police Captain the Jesus Batilati Jr. So salamat gid, no, Dueñas MPS. Kay Mama Princess Sales, hi, hello, goodbye. Hello, goodbye. So Ma'am Princess Sales, salamat gid. Keep safe gid kita, gid kita dira. So sa oras na naton nga alas 10:57 na. So grabe mo, ito taton oras, ho. Adasig lang. So still nakatunin ka mo, no, diri sa aton sining Ilonggo Caps on Air. So, sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. Of course, naka-tie up kita, no, with 106.7 FM Radio Ugyon Santa Barbara. So salamat gid, no, sa inyo sining pagtutok. So buwas, no, may mga bilin pa kita supposedly nga mga topic, apang wala na kita sang time mga kabyanan. No, buwas naman nato na napag-istoryahan. So sa aton sining 10 milyones ka mga live viewers. So thank you so much gid. So shout out dira, no, sa Coniloy dira sa may Tabok Suba, Lapas, Iloilo City, no, kay Mama Pilar.
No, blusa keep safe gid always, halong gid always ako na ang mga utod. No, kag sa of course sa Jimena family sa may Image del Pilar, Haro, Iloilo City. Kag of course sa Pandida family, kag blusa family man sa may Barangay Damilisan, Miag-Aw, Iloilo. So shout out galagabong kita dra perme. Shout out man sa kay Manong Joel Fernando. Kung gusto niyo man ang mayong repair, no, mabugnaw nga pag kag smooth no. No, tanan nga mga problema sa inyo sining air conditioner sa inyo sining panimalay or even sa salakyan, no, iya gini nga specialty. So, kung gusto niyo sa mga dekalidad, no, nga pagserbisyo sa pag-troubleshoot sa inyo sining mga air condition, kanto lang mo no sa may Fernando Car Aircon Repair Shop. So, sa liwat, Fernando Car Aircon Repair Shop, no, located at Alta Sierra Village, Haro, Iloilo City. Dalang lapit sa may LTO. No, may sulod doon lang bangga gamay. No, nung Joel, no, shout out kita si mo. Thank you so much, kid. But of course, kung gusto niyo man tadlong at taman nyo sang buhok, bisan lipid ba ulo nyo. So, kanto lang mo no sa Lindon Barbershop. No, dira kay Pre Lindo, no. The best gid nga gunting mga kabinan, quality gid, no, with massage pa. No, located at no dira lang sa may Lindon Barbershop at Zone 5, no, Barangay Igang, Pototan, Iloilo. Shout out gid sa inyo dira, no, Pre Lindon, kay Mads ka na. Of course, gusto niyo man tubig pero may kamo na uhaw, kadto na kamo sa Labang Waterfill Station. No, dira man sa may Igang proper, no, Barangay Igang, Pototan, Iloilo. Napuntaan nyo lang si Mr. Philip and NN Labang. Good morning din sa inyo, moms and sirs. Of course, shoutout pa ng aton sining Public Information Officer. Sa iyaman sining expert, no, barbero man. No, kay Mr. Gerard Castor. Ang iya sining barbershop, no, located, no, sa Barangay or Bangga Merlo, no, Santa Barbara, Iloilo. No, shout out kita sa mo, sir, no, from our PIO, no, the same time spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, ang Balikat Police Major Rolando Aranyo. So, alas 11:01 doon mga kabinan. So, thank you so much sa inyong pagtutok sa aton sining programa, ang ginahulat-hulat sa tanan, ang ginakalangkagan. Mga wala sang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Arsalan, kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, kami magabilin sa inyo nga sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Nangin kaupod ninyo sa subong aga, of course, sa aton sininga technical side, ang aton sininga world-class technician, the overweight, no, Patrolman Kenneth Viang. Ako naman ang inyo kabalikat, ang Police Corporal Vicente Blusos Jr., inyo masaligan.